kauturan sa siningation. Nagpasalamat naman kita sa Diyos kay makauptanay naman kita sa pagpapalandong sa iyang mga pulong. Pagini makita sa Lucas Kapitulo 7 halin sa 36 pakadto sa 50. Nagakon lamang pagabasahon ang bahin sini agud nga hindi kita magkaon sa malawig nga mga inuras. Kag magabasa ako halin sa 47 sang Lucas Kapitulo 7. Kag diri nagasiling sa hiligaynon nga Bible, nagasiling ako sa imo, ang iya dako nga gugma nagapamatuod nga ang iya madamo nga mga sala napatawad na. Ang ginapatawad sang jutay nagahigugma sing jutay. Dayon si Jesus nagsiling sa babae, ang imong mga sala ginpatawad na. Ang iban nga upod nila sa kalan-an nagsiling sa ila kaugalingon, sino bala siya nga nagapatawad bisan pa sa mga sala sang tao? Pero si Jesus nagsiling sa babae, ang imo pagtuo nagluwas sa imo. Maglakat ka sa paghidait. Ini amo ang pulong sa Ginoo. Kagaton ini husisaon sing mayo. Kagatagan naton ini sang pagtulunan sa aton man pagkinabuhi karon subo nga mga anak sang Dios. Ang sa likod sini nga istorya amo ini nga may isa ka tawo nga ginatawag nga Pariseo nga ang ngalan si Simon. Kagini nga tawo nga Pariseo nag-inbitar kay Jesus Christ nga magkaon upod sa iya. Kag mayara man siya nga gin-inbitar nga parehas man niya nga mga Pariseo nga kaupdanan ni Simon. Kag luwas ini may ara man niya nga isa ka tinuga babae nga wala gin-inbitar pero nagkadto siya sa balay ni Simon. Kagini nga babae aton karon matun-an dugay-dugay kung sino ini nga babae nga nagkadto man dito pero wala siya gin-inbitar. So ang gin-inbitar lang dito si Jesus Christ kag ang mga kaupdanan sang Pariseo nga katulad man niya nga mga Pariseo. Inimbitar sila agod nga magkaon sa balay ni Simon nga isa ka Pariseo. Siguro aton gid anay tun-an sing maayo kung ano ining mga grupo sang Pariseo. Agod nga mahangpan naton ang sugilanon diri kay siya amo ang nag-invite kay Jesus Christ nga magkaon upod sa iya didto sa ilang balay. Mga kauturan, ang mga Pariseo sa panahon ni Kristo, amo ini sila ang mga tao nga nagapakamatarong sang ila kaugalingon, kagang ila pagkilala amo nga iban yang mga tao makasasala, kag sila iya amo ang pinakamaayo, sila iya amo ang pinakamatarong nga sahi sang mga tao. Pero si Kristo ya nagsaysay gid sing matuod. Kagamo ini ang kamatuoran. Kagang Bible nagahambal sa aton nga kitang tanan alalangay. Parehas lang. Kitang tanan makasasala. Wala sing bisan sino nga matarong sa aton sa tubangan sang Ginoo. Kag si San Pablo nagsulat kag makita ni sa Roma Kapitulo 3 halin sa 10 pakadto sa 12. Nagahambal si San Pablo na pagkit sa balaang nga kasulatan nga nagasiling nga wala sing matarong bisan isa sa tubangan sa Ginoo kitang tanan makasasala, may sala kita. Kagamo man ini ginhambal sa Roma 3:23 nga nagasiling ang tanan nakasala kag nakabsan sang himaya sang Dios. Aton dumdumon ang pulong nga tanan. Kung tanan gani, wala gid sing isa. Gintan-aw ni Ginoong Hesus ang tanan nga mga tao sa kalibutan. Tapos yung nga natan-aw
kag nakita niya ang aton huna kag balatyagon ang ginhambal ni Jesus Christ nagasiling ang tanan may sala, ang tanan nga mga tao sa kalibutan may sala, kag ang bayad sang sala siling sang Bible kamatayon. Ang bayad sang sala amo ang kamatayon. So kitang tanan alalangay nga makasasala, kag ang sentensya sa ginasiling nga sala amo ang kamatayon. Pero ang Parisiyo iya panahon ni Jesus Christ nagabatyag kag amo ini ang ila nga pagpati padoo nga sila iya nga mga Parisiyo mga matarong kag ang iban iya mga tao makasasala. So do medyo nagasupak sa ginatudlo iya sang Bible sa aton ang kamaturan amo nga kita alalangay lamang kag wala sing bisan isa ka tawo nga matarong sa tubangan sang Ginoo, kundi kita parehas tanan nga mga makasasala. Kag sa Mateo 23 halin sa 27 pagkadto sa 28 ginhambal ini ni Kristo batok sa mga tao nga mga Parisiyo. Kay man si Kristo ya bantog sadtong diri pa siya sa duta, bantog siya nga mga nagapakig-abyan sa mga makasasala nga mga tao. Pero ang mga Parisiyo iya kay nagakilala man sila nga sila matarong, kabangdanan nga daw halos hindi sila magpakig-upod kag magpamati kung anong ginahambal ni Kristo, kay siling nila si Kristo ini nga tao nagakaon kag nagapakig-upod sa mga makasasala. Kagaton diri matalupangdan nga daw pinisahi niya si Simon kay isa siya ka Parisiyo, pero gininbitar niya si Kristo nga magkaon upod siya dito sa ila nga balay. Tanaw naton ang ginmitlang ko nga mga bersikulo, Mateo 23:27 tubtob sa 28, kag ini nagahambal sa aton nga si Kristo nagapanudlo sa mga tao kag sa iyang mga gintuton-an. Primero ginahatagan ni Kristo sing warning ang iyang mga sumulunod. Siling ni Jesus Christ sa ila, pamatiin ninyo pero hindi ninyo pagsunda ang kabuhi sang mga Parisiyo. Nga nagambal si Jesus Christ sina, kay man ang mga Parisiyo nagapanudlo, nagahambal, bisan pa sang Diyos nun nga mga butang, pero wala nila ginakabuhi ang ila ginatudlo. Kung sa aton pa, lain man ila ginatudlo, pero lain man ila ginabuhat. Siling ni Jesus Christ, ini nga mga tao, nagapangamuyo sing malawig, pero ang ila ginahimo amo, nga ginadaog-daog nila ang mga imol, ginapigos nila ang mga balo, ginakuha nila ang pagkabutang sa mga balo kag mga imol, kag ginapadaogan lamang nila sa malawig nila nga pagpangamuyo, agod ma-justify nga ang ila ginakabuhi matarong. Siling ni Jesus Christ amoy ni, siling niya, kamo nga mga Parisiyo, katulad lamang kamo sang lulubngan nga ginpintahan sang puti sa gwa. Ang mga pansyon na tubla sa simitiri, ginapintahan sang puti, tama katahom, tama katinlo kung tanawon mo sa gwa. Pero sila ni Kristo sa ila mo ini, pero ang sa sulod sina nga lulubngan, mga tulan, mabaho, mahigko, pero kung tanaw nimo sa gwa, maputi, kag matahom siya. Sila ni Jesus Christ, amo kamo sina nga mga Parisiyo. Sa gwa daw matarong, pero sa sulod, mga kabutigan ang inyo mga ginahimo. Ang sagwa maputi, matarong, pero sa sulod, nabuta sang kagarukan, kag sala. Siling ni Kristo, makailo kamo, makaluluoy kamo, nga mga Parisiyo. Kay amo ina ang plastada sa inyong kabuhi,
sagwa tan-awon sa mga tao, mga matarong kamo, pero sa sulod puno sang kagarukan. Kag siling ni Jesus Christ, siya mga gintutunan, bantayin ninyo ini, pamatii lang ninyo ang ilang mga ginahambal, pero hindi pagsunda ang ila mga ginabuhat. So amoy ning plastada sang kabuhi sang mga Pariseo sa una sa panahon ni Jesus Christ. Sulito na nakon ang mga Pariseo nagakilala nga sila lang ang matarong, kag iban iyang mga tao medyo malaot kag hindi parehas sa ila. Pero ang pananaw yan ni Jesus Christ, kitang tanan palarehas lang, kitang tanan makasasala, kag wala sing bisan sino nga tao nga matarong nga wala sing sala suno sa ginhambal sa aton sang Bible. Pero ginmit lang nakon kaina nga ang ini nga Pariseo nag-invite kay Kristo, kag ang iban man ng mga Pariseo nga katulad nila. Pero may isa ka babae nga nagkadto didto. Wala siya gin-inbitar, nagkadto lang siya. Kag ang siling sang Bible nga ini nga babae, isa ka makasasala nga babae. Bantog siya sa ilang banwa nga isa siya ka makasasala. Pero ginsulit-sulit na kung basa ang bilog nga istorya sa sini nga bahin sa Bible, kay gusto na kon matalupangdan kung ano gid ang sala sini nga babae nga nabantugan siya nga makasala. So ang Bible silensyo, wala naghambal kung ano ang sala sini nga babae. Pero suno sa mga manunulat kag nagahubad sang kahulugan sang balaan nga kasulatan, nasapuan nga ini nga babae isa ka prostitute o kon nagabaligya siyang kagalingon sa mga lalaki. Amo ina ang iyang sala, bantog siya nga isa ka babae nga makasasala didto sa ilang nga banwa. Pero ini nga babae nakahibalo nga si Kristo didto sa balay ni Simon nga Pariseo, nabalaan niya. Nagkadto siya didto sa balay ni Simon, sadto gid nga tion, hindi agod nga magkaon upod sa ila, kay wala man siya gin-inbitar. Ang gusto sini nga babae, nga makapakikita lang siya kay Jesus Christ, kay si Jesus Christ nabalaan niya, nga isa ka persona nga nagkari sa kalibutan, kag sa pagluwas, kag pagpatawad sang mga sala sang mga tao. Amo nang tuyo nga ang mga nga nagkadto siya dito, kay nabalaan niya nga damo sa sala, kag nagkakinahanglan siya sang isa ka manluluwas nga sarang makapatawad sa iyang sala. Pagsulod niya dito sa among balay, sa among lugar, ang ginhimo niya kay wala man siya iaplungkoan dito, kag hindi man siya ginagda para magkaon, nagtindog siya sa likod nayon ni Jesus Christ, kag nagpatulo sang madamo niya nga luha. May imagine lang naton nga ang luha sini nga babae nga nagatubod, do katulad sa mabaskog nga ulan, nga ang lagdo niya puertiged ka damo, kag ang iya mga luha nagtupa sa mga tiil ni Jesus Christ. Kag ang ginhimo, gintrapuhan niya ang tiil ni Jesus Christ sa iya malaba nga buhok. Kag luwasin na, ini nga babae nagbutang sang oil, sang lana, sa ulo ni Jesus Christ, sa tiil ni Jesus Christ. Ginbutangan niya siyang iya dala nga agwa, may agwa siyang dala. Kag ini ginatrapuhan niya sang buhok niya, ang agwa, ang luha niya nga nagatubod sa tiil ni Kristo, ang oil nga gindala, kag ginhaplas niya sa tiil ni Kristo, ginpahida niya sang iya buhok. Amo ina ang iyang ginhimo dito, wala siya ginimitar, amo niyang ginhimo, kag natalupangdan ini ni Simon nga Pariseo. Si Simon nagamuno sa iyang kaugalingon. Wala man siya nagpakighambal sa iban nga mga gin-invitar niya.
nagmuno siya, naggumod siya siyang kagalingon. Anong siling niya? Anong ginhambal ni Simon nga Pariseo? Siyang kagalingon, nagsiling siya. Ini nga tao kung sa aton pa si Kristo. Kung isa siya ka propita sang Diyos, tani nabalaan niya kung sino ini nga babae, kag kung ano kahigko sang kabuhi sini nga babae. So dire dua ang iyang judgment. Ang ginhukman niya dua. Ang babae nga puwerti ka makasasala, puwerti ka higko, kung mga trapo pa hindi na mapuslan kundi inughaboy na sa basurahan. Amo ini ang pananaw ni Simon nga Pariseo sa sini nga babae. Ikadua nga judgment o kung paghukom ni Simon nga Pariseo amo si Kristo. Ginhukman niya nga si Kristo hindi propita sang Dios. Kay siling niya kung propita ini siya sang Dios, tani nabalaan niya kung sino ining babae, kung ano kahigko sang kabuhi sini nga babae. So duwa ang igo. Tungod sina si Kristo nga bugtong nga anak sang Dios nga ginpadala sa kalibutan agod sa pagluwas sang tanan nga makasasala. Kung sa aton pa, kung si saon nimo ang Bible nagatudlo sa aton nga si Kristo nagkari. Anong ginkari niya? Sa pagpangita kag sa pagluwas sa mga makasasala katulad sini nga babae kag katulad man sa aton. Amo inang kabangdanan nga nagkari siya. So ginhambalan ni Jesus Christ si Simon. Kay ang iyang balatyagon nagapangduwa-duwa siya kung sino si Kristo. Kag nagsintensya siya siyang kagalingon. Ngayon nga babae daw wala na siyang paglaom. Sobra gid kahigko. Inughaboy na sa basurahan. Kay hindi na mapuslan tungod sa iya pagka makasasala. Si Kristo naghambal kay Simon nga Pariseo. Siling ni Jesus Christ siya, Simon, may inughambal ako sa imo. May inog istorya ako sa imo. Siling ni Simon Pedro, sige Ginoo, hambal, kay magapamati ako. Siling ni Jesus Christ sa iya, amo ini, may duwa ka tao nga may utang. Ang isa, pwerte kadako siyang utang 500 pesos. Ang isa iya, gamay lang, 50 pesos. So 500, ang isa iya, 50 lang, 50. Ang isa 5 kagatos, ang isa 50. Karon, ang ilang ginutangan, kay duha sila, isa lang katao ang ginutangan, panahon sang inugbayad, ginsukot sila nga duha. Pero ining duha katao, siling sang istorya ni Jesus Christ kay Simon, ining duha nga nakautang, wala gid sing inugbayad sa ilang ginutangan. Pero panahon na adtong inugbayad. Ang ginutangan tama kaalwan. Maluluyon siya. Mahigugmaon siya. Siling sang ila ginutangan, okay, hindi man kamo makabayad nga duwa sang inyo utang, patawaron ko na lang kamo nga duwa. Ang inyo nga utang ako na irison sa akong listahan. I-cancel na kon. Wala na kamo nga duwa sang utang. Wala na. Gin-erase ko na ang inyong utang. Gin-cancel ko na ang inyong utang. Wala na kamo nga duwa, balayran. Nagpamangkot si Jesus Christ kay Simon nga Pariseo, nga nagagumod-gumod si ang kagalingon, nga nagapangduwa-duwa kung sino si Kristo. Kag ginhukma niya ang babae nga puwertigid ka makasasala nga daw hindi na mapuslan. Namangkot si Jesus Christ kay Simon nga Pariseo. Silim ni Jesus Christ sa iya, sa imong banta,
diin sa sining duwa ang dako utang kagamay utang. Ang nagahigugma sa nagpautang sa ila nga nagpatawad sa ila nga duwa nga wala na sila ginsukot. Ang sabat ni Simon nga Pariseo nagsiling, Ginoo, sa banta ko, o bulubanta lang yan, no? Sa banta ko, ang magahigugma sing labi sa nagpautang, amoyad tong tao nga dako sang utang nga hindi makasarang magbayad. Ang sabat ni Jesus Christ kay Simon nga Pariseo, silin ni Jesus Christ, husto, insakto ang imong sabat. Kagintodlo ni Jesus Christ ang babae, nya nakita bala nimo ini nga babae, halin pagsulod nakon sa inyong balay, wala ka naghatag sang tubi sa akon, kag tualya nga itrapo sa akon tiil, pero ini nga babae, naghibi kag nagpatubod siyang luha sa akon tiil, kag gintrapuhan niya siyang iya kaugalingon nga buhok. Kag nagpadayon si Jesus Christ, nagsulod ako sa imong balay, pero wala mo pagbutangi sang oil, lana ang akon buhok. Pero tanawa ini nga babae, ginbutangan niya sang lana, kag pahamot nga agwa ang akon mga tiil. Kag ini nga kamatuoran, ginhambal ni Kristo kay Simon, agod matalupangdan ni Simon kung daw ano ang iyang balatyagon, kag ang ikumpara sa balatyagon sang babae. Okay, ang ginhimo sang babae, tani buluhaton ato ni Simon nga Pariseo, kay sa ilang kinaugali, customary nga mga Hudiyo amo, ang bisita hatagan sang tubi agod nga matinloan ang tiil. Ang bisita butangan sang oil sa ulo agod nga iyang buhok gwapo man nga hindi mag palanindog nga wala sing oil nga mala tigas. Kag amo nga hilimoon wala ginhimo ni Simon, pero ginhimo ina sing labi sang babae. Okay, ang babae diri katulad sang isa ka tawo nga damo utang nga hindi makasarang magbayad. Kag si Simon dere katulad sang isa ka tawo nga jotay lang utang 50. Tungod kay ini nga babae damo utang o konsala, ang resulta amo nga nahigugma siya sing labi sa nagpautang o kon nagpatawad sa iyang sala. Tungod kay si Simon iya nagbatyag man siya nga way siya sala, jotay lang iya sala. So jotay man ang iyang paghigugma kay Kristo bilang balos. Tinatawag naton ina nga utang kabalaslan. Ang babae may dako nga utang nga kabalaslan. Amo nang kabangdanan nga dako ay ang paghigugma kay Kristo nga nagpatawad sa iya. Tungod kay si Simon nagabatyag man nga jotay lang utang niya o ko nagabatyag gani siya nga way siya sala. So jotay lang ang iya utang kabalaslan o kon paghigugma kay Kristo. Amo ini ang kamatuoran nga gusto ni Kristo nga makita ni Simon nga Pariseo nga nag-invitar sa iya. Kagamo ini ang aton man matalupangdan subong. Ang sayop nga huna-huna ni Simon nga Pariseo amo ini nga may mga tao sa kalibutan nga jotay lang ila sala. Kag may mga tao man iya sa kalibutan nga damo gid iya sala, makasasala gid sila. Kag suliton ko ang akon ginsiling sa sinugdan pa lang nga si Simon nga isa ka Pariseo amo ni ang ilang balatyagon. Kung aton tanawon daw katulad lamang bala nga magparty kita sang isda, ang gamay nga isda dire sa wala, ang dalagko nga isda dito sa tuo, kagangaton balatyagon kung mananagat pa, maayo to ya kag mapuslanon to dalagko nga isda, dako to ya bili, pero ning gagmay nga isda, pirila na ipakaon sa baboy sa ido, sa basura. Amo ina ang pag-classify
naton kag pananaw sa mga tao katulad sang Parisiyo kag amo man na tubtos wong may mga tao nga ilang balatyagon amo sina. Pero mga kautoran kon ang paghangop kag aton balatyagon amo nga dutay lang ang aton sala kag ang iba ni ang mga tao grabe ang ilang sala, dumdumo naton nga kon dutay man lang matuod kag dako iya ang sala sang iban, ang siling sang Bible amo ini nga ang ginbayad sang aton mga sala kung nagabatyag kita nga dutay o kung damo ang bayad sang aton tanan nga mga sala amo ang hamili nga dugo ni Ginoong Jesucristo. Kag hindi ikaw magasiling nga dutay lang ang imo sala kay labi tama kadako ang ginbayad ni Kristo sinang sala nga ginasiling nimo nga dutay lang ang aton sala katulad sang mga Parisiyo. Pero ang kamaturan amo ini nga kitang tanan makasala kag ang bayad sang aton sala amo ang hamili nga dugo ni Kristo. Kabangdanan nga si Kristo nagpalansang sa cross, nagpatubod siya nga hamili nga dugo agud nga mapatawad matinluan ang aton tanan mga kalapasan. Ang Bible nagasiling nga kung si Kristo wala magpatubod sa nga hamili nga dugo didto sa cross, wala sing kapatawaran sang aton mga kalapasan. Ang bayad sang aton sala amo ang kamatayon, pero ang dulot sang Dios amo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag natigayon ina tungod kay voluntaryo nga ginhalad ni Kristo yang kabuhi sa cross, nagpatulo sa siyang hamili nga dugo agud nga mabayran ang tanan naton nga mga utang ukon kalapasan. Ina amo ang maathag nga ginatudlo sang Bible sa aton. Pero kung kaisa may mga kaluyahon kita nga nagapangduha-duha kita, katulad man kay Simon nga Parisiyo, nagpanduha-duha siya, nagsiling siya siyang kaugalingon. Kung si Kristo propita, niya tani nakahangop siya, kag nabalaan niya ini nga babay. Nagpanduha-duha siya, kung sino si Jesus. Ang ginasiling bala nga propita, amo ini mga tao sa Old Testament nga ginasugo sang Dios sa pagsabdong sa mga kaanakan niya nga mga Israelinhon. Kag sang mga hari, kung may sala ang pungsod Israel, kag ang ilang mga hari, ang mga propita sang Dios ginapadala niya sa pagsabdong sa ila, kag pagtudlo sa ila, kung ano ang ginahambal sang Dios sa ila. Okay, si Kristo katulad sang isa ka propita, kay man ginpadala siya di sang amay, agod sa pagtudlo sa aton, nga hindi kita magtalang sa husto nga dalan, nga nagakabagay nga aton laktan, ang matarong kag Diyos nun nga dalan, nga amo ang subayo naton, kay man malapad ang dalan, padulong sa kalaglagan, pero makitid ang dalan, padulong sa kabuhi, nga wala sing katapusan. Kag si Kristo nagahambal, nga ako, amo ang dalan, pagkadto sa langit. So si Kristo nagkari, subong propita, sa pagsabdong, sa pagtudlo sa aton, kung ano ang nagakabagay, nga aton himuon, samtang nagapangabuhi kita, sa sining kalibutan, nga ginhatag sa Diyos, sa diin kita magpangabuhi. Amo ina ang mga ginahambal sa aton, sang balaan nga kasulatan, kagabay nga masapwa naton ang kamatuoran, kag hindi kita katulad kay Simon nga isa ka Parisiyo nga nagapangduwa-duwa kung sino si Kristo. Wala na sing panahon nga kita magpanduwa-duwa pa. Ang kamatuoran at hag nga ginahambal sa aton sang balaan nga kasulatan, ang balaan nga espiritu nagabulig sa pagpaintindi sa aton nga si Kristo gid lamang ang Mesiyas, ang ginpadala sang amay
sa siningi kalibutan, diin kita makaangkon sang kasiguruan, sang kaluwasan, sang aton mga kalag. Kon si Simon nga Pariseo nagapandua-dua kon sino si Kristo, karon niya hugto naton, kilalahon naton ang kamatuoran nga si Kristo amo ang propita sang Dios nga ginpadala, Mesiyas nga nagapatawad kag nagaluwas sa aton, kag siya amo ang hari sang mga hari sa sini nga kalibutan. Bugto nga anak sang Dios nga ginpadala nga amo ang aton nga manuluwas. Tanaw naton sa katapusan ang dagway sang kamatuoran nga aton nakita sa sini nga porsyon sang Bible. Magahambal kita nanood karon sang kaluwasan. Ang kaluwasan ginatudlo sang Bible sa aton nga maangko naton paagi gid lang sa pagtuo kay Kristo kag pagbaton sa iya sulod sa aton mga kabuhi o kon tagipusoon. Now maathag diri nga ginahambal sang balaang kasulatan sa aton kag akon gid pagbasahon ang 41 sang Lucas City. Si Jesus nagsiling. Okay. Pero si Jesus nagsiling sa babae. Ang ginabala niya ang babae. Ang imo pagtuo nagluwas sa imo. Maglakat ka sa paghidait. Amo ni ang ginhambal sang babaasan ni Kristo sa babae. Anong ginhambal ni Kristo? Suliton kapagid agod magpenetrate ini sa aton una kag balatyagon. Ang siling ni Kristo sa babae amo ini, ang imo pagtuo, ara na ang pulong pagtuo, amo ang nagluwas sa imo. Busa lakat ka sa paghidait. Now, aton ini tanawon ang mga kamatuoran. Ano ginluwas bala siya ni Kristo ang babae? Tungod kay ginhugasan niya sang iya mga luha ang tiil ni Kristo. Ano ginluwas bala siya ni Kristo? Tungod kay ginbutangay niya sang lana o kun oil kag agwa nga pahamot ang tiil ni Kristo kag hugasan kag gintrapuan sang iya nga buhok. Amo bala ini ang ginhambal kag palasandigan sa iyang kaluwasan? Hindi. Adtong tanan nga maayong buhat sang babae, hindi amo ang nakaluwas sa iya. Ano ang nakaluwas sa iya? Siling sang Bible akon ginbasa. Siling ni Kristo, babae, ang imong pagtuo nagluwas sa imo. Lakat sa paghidait. Ara pagid ang pulong ngaton bantayan. Ang iyang binuhatan hindi amo ang nagluwas sa iya. Ang nakaluwas sa iya amo ang iyang pagtuo kay Kristo. Tungod kay nakaangko naman siya sang kaluwasan sang iya kalag, ang ginhambal ni Kristo siya. Okay, lakat sa paghidait. Sang una, medyo kontrahanay sila. Ang babae kag ang Dios wala nagaayuhay tungod kay madamo siya sa sala kag kontra iya sang Dios kag daw halos hindi magtan-aw ang Dios sang sala sa mga tao kay man ang Dios iya balaan, hindi siya makatulok sang sala kay balaan siya nga Dios. Pero karon kay ginpatawad naman ang iyang sala, wala na sila nagainaway kung sa mga tao pa. Friend na sila. Maayo na ang ilang relasyon. Wala na sila nagakontrahanay. Siling ni Kristo, lakat sa paghidait. Kay ang imong sala, ginpatawad na, ginluwas na ikaw. Lakat ka karon sa paghidait. Hindi na kita kontrahanay, kundi abya na ikaw. Anak na ikaw sang Diyos, sulakat sa paghidait.
Amoy na ang kahimtang naton sang una, sang wala pa kita makaangkon sang aton kaluwasan, katulad nga kaaway kita sang Dios tungod sang aton mga sala. Pero sadtong tion nga ikaw na nagtuo, kita nagtuo, kag nagbaton kay Kristo, hindi na kita kaaway sang Dios, kundi abyan na kita sang Dios. So maglakat na kita sa paghidait kay man kita nga mga tao ginpatawad na kag ginluwas na sa Ginoo, kay kita naghinulsol kag kita nagtuo kag nagbaton sa sinang Kristo nga nagkari sa kalibutan sa pagpatawad kag sa pagluwas sang tanan naton nga mga kalapasan. Kung kita nga mga tao magpaubos, maghinulsol sang aton mga sala, magtuo kag magbaton kay Kristo sulod sa aton mga kabuhi. Mga kauturan, padamong salamat. Kabay nga ang Dios magapadayon sa pag-upod sa aton kag sa paghatag sa aton sang paghidait samtang kita mag-aalagad sa iya sa sining kalibutan.